komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 6:02. Ang oras ginadulong sa inyo sang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Martes, Enero 12, 2021. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Bacolod COVID-19 vaccination sites na-identify na.
Kung na 75% nga seating capacity, ginapangabay sa mga shipping line. Sa balita national, ginaban ng mga pungsod sa Pilipinas sa nadugangan. Internet providers pasabton angot sa child pornography. Kag sa ating balita international, domestically transmitted COVID-19 case na record sa Taiwan. Sa sports, balita Westbrook ini makahampang sa isa ka semana. Kag sa ating balita entertainment, balay ni Sian Lim, ginkawatan. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuan. And good evening sa mga ka-action namon nga naga-monitor via Facebook Live or sa nagkanilain man nga mga social media platforms sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Welcome na sa ato nga pagpangalagad. And this time action na check natin ang comment section sa ato nga Facebook Live. Amat-amat na nga nagasinulod ang mga greetings sa sini nga mga tinion. Good evening lang kay Sir Alex Fuentes. Bao sinang-sinang ang iya sini nga top fan badge action ana. Good evening sa imo Action Sir Dale. Kag Action Miss Anne. Happy Tuesday sa inyo nga duha. Be safe. Maramo gid nga salamat Sir Alex Fuentes. Si Meng Meng, wow, watching from New Zealand. Kamis Kuman Bacolod ba. Sige, salamat. And stay safe there sa New Zealand. Sana all. Si Aldrea Dagia, good evening to all who are listening and watching right now. God bless and keep safe everyone. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good evening. Sa kay Ma'am Yvonne Boycha, na mayong gabi mandala si imo Ma'am. Sa kay Emma Alcuela Calstrom, good evening. Please greet my friend Teresa Flores of Porok Fatima Dos, Barangay Sumag in Bacolod City. Greetings from Sweden. Sana all. Nakasana all man ko ba? Char lang. Anyway, sa mga ka-action natin nga nag-monitor pa, mayong gabi dira sa inyo. Sige. Sa mga members ng Energy Fans Club, good evening. Sa kay Eggy Hinol. Check ko na pagbasa ko. Good evening, watching from Barangay no? Pandanon, Morsha. Sana all. Hindi na ako magsana all. Dito na ako sa Sweden. Thank you so much kids sa pag-monitor. Sa kay Sir Michael John Season. Good evening, Action. Dale and Ann monitor from Chateau Elias. Chateau Elias, Paranaque. Happy listening to all Energy Fans Club. Salamat, gid. Salamat man, Sir Michael June Season. Kay Ma'am Rose Guevara, good evening. Patamyaw ni Sir Alex Montesa
si Guillermo Clarito nga naga-monitor. Sige, sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dulido, good evening man. And padayon lang sa pag-comment down sa inyong mga greetings sa subong at Tuesday night, and magabalik kami mga ka-aksyon na pagkatapos sa mga balita lokal. Standby! Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon, ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka Sa ikakaroon sa detalye na sang mga balita lokal, na-identify na sang vaccination center team sang syudad sang Bacolod ang ginarekomendar nga 22 ka mga vaccination sites sa tion nga mangin available ng COVID-19 vaccine. Suno kay City Councilor Renesito Novero ang chair sang vaccination center team, 22 tanan ka mga health centers ang pag-ausaron nga vaccination sites nga ang iban ang naka-attach sa eskwelahan o kon malapit sa gym sang barangay. Suno sa konsehal ang vaccination sites ang mayroon sang waiting area o saron ng gym bilang vaccination area. Ag-usaro naman ang mga classroom para sa post-vaccination observation area o kung obserbaran ng tao sa sulod sa 15 to 20 minutos matapos mabakunahan na. Ginsuwestyon man sang team ni Novero nga tanan nga sites ang dapat mayroon sang refrigerator para sa vaccine storage, hag generator naman para sa power supply. Sunod sa konsehal, ini nga mga rekomendasyon ang subject pa sa approval ni Mayor Bing Leonardia. Health centers ang iba na-adapt sa eskwelahan. Iban, napila na sila ng barangay chief. Okay. So, ang mga atong butangan. And then, of course, may suggestion kami doon nga kung may mo ang butangan sa standby generator in how to pag-refrigerating machine ng mga kumpuna. Nabatian si Bacolod City Councilor Renesito Novero. Ginpahayag ni City Councilor Renesito Novero nga wala sang oposisyon sa sektor sang negosyo sa inisyal nga pagsinapol angod sa pangabay sang syudad nga kung mahimo sila ang magabayad sang COVID-19 vaccine para sa ilang mga empleyado. Lunes sang hapon sang ginpatigayon ng pagsinapol ni Novero nga gintambungan sang pila ka mga miyembro sang business community. Sunod kay Novero, nagakooperar ang mga negosyante nga iyang na istorya. Ginklaro man ni Novero, hindi ini mandatory para sa mga negosyante kundi gina-encourage lamang ang mga ini. Liwat nga magapatigayon si Novero sa isa kapag sinapol, kaupo ng iban pa nga mga negosyante. Para sa konsehal, ang bakuna isa lamang sa armas sa pakigbato sa COVID-19. Ginpahag naman ni Vice Mayor Alcida Familiaran nga nagakaigo ng 300 million pesos nga balor sa makuna sang AstraZeneca nga pagabaklon sang syudad sang Bacolod sa tion nga ini ang mangin available na. Suno kay Familiaran para sa personal nga opinyon, hindi dapat magbasta-basta order sang bakuna tubtob nga may baluan. Ang numero sang magapabakuna bawat ang vaccine ang mayara sang lifespan. Nagsuwestyon ng BC Alcalde nga magpatigayon sang survey. Ang Bacolod City ang may masobra 600,000 ka mga populasyon. Pero suno kay Familiaran kung iya ka AstraZeneca nga bakuna ang saron, hindi malakip sa vaccination ang mga nagaedad panubo 18 anyos nga iya ginalantaw nga yara sa 200,000 ka mga kabataan.
Suno pa kay pamilyaran, mayara sang mga pribado nga kompanya kag korporasyon nga sila man ang magabayad sang vaccine para sa ilang mga empleyado. Ang pagpabakuna ang hindi mandatory kundi voluntary hag mayara sang waiver nga pagapermahan na. Sa karon wala pa patod nga petsa kung saan o magaabot ang vaccine sa Bacolod. Ginpahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga heart attack kag hindi COVID-19 ang kabangdanan sa kamatayon ni Kapitan Dexter Yap sang Barangay 10. Si Yap ang nagtaliwan sa isa ka hospital sa Bacolod Lunes nga adlaw matapos gin-admit sang weekend. Suno kay Familiaran, diabetic ang nagtaliwan nga kapitan. Para kay Familiaran, hindi man magdaog ang isa ka kapitan kung hindi ini maayo sa ila barangay. Suno sa Vice Alcalde, si Yap ang isa ka tawo nga nagakomit sa isa ka butang kag tawo man nga may word of honor. Sa iban nga balita lokal, gain pangabay ang shipping line sa Marina nga pahanugutan sila nga makadugang sang seating capacity sa tig 2 ka mga units nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Suno kay Frank Carbon ng operator sang Wisama, halin sa 50% ang seating capacity ginapangabay nila nga ini ang magsaka sa 75% agud makaakomodar sang mas madamo nga pasahero. Suno kay Carbon, umpisa sa tuwing kaduwa nga semana sang Desyembre 2020 tubtob subong, nagdamo ng ilang pasahero kag naglabot na sa 120 tubtob 130 ka pasahero sa kada tripa. Palayag ni Carbon, ginapahanumduman sila sang Marina nga ipabilin ang 1 meter distance sa sulod sa mga barko kag padayon ni patuman ang iban nga health and safety protocol. Ang kinanglan namon is additional capacity. Adding trips meaning adding fuel. What we need is adding capacity from 50% amaton 75 para same fuel, more volume. That's how you make money. Si Frank Carbon ang operator sang Wisama. Napabilin ang Sento Jessica personnel sa Bacolod City Police Office bilang contact tracing team sang syudad. Sudo kay Major Sherlock Cabana, ang napamuno sang PNP contact tracing, nakatapos na sang serbisyo ang DILG contact tracers sa tung Desyembre 31, 2020, rason nga wala sila sa gihapon na recall sa headquarters bangod kinahanglan pa ang ilang serbisyo. Suno kay Cabana, per cluster sa gihapon ang pag-utilize sa diin, ginapangunahan sang doktor gikan sa City Health Office ang isa ka cluster. Dugang panigabana sa karon nga mas nagtauhay na bangod madamo na sa barangay sa Bacolod ang COVID-19 free ang mga personal nga wala sang may gina-contact trace nagabantay sa mga establishmento nga masami ginakatuan sang publiko kag nagausisa kung mayara sa mga backtrack system ang nasambit nga mga lugar. Ginpahayag manigabana, ginapaidalam sa surveillance testing ang mga contact tracers agud masiguro nga hindi sila carrier sang virus. Sa balita, sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 6:17. Alit-halin sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sang DTX 500.
Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. And we are back mga ka-aksyon sa aton sining pangalagad online karon nga Tuesday night. Balikan natin ang comment section sa aton sining Facebook Live. May mga additional greetings section ana nga palambot diri sa aton kay Sir Lito Dayap. May hapon Sir Dale, Ma'am Ana, monitor lang sa Punta Taytay. Sana kay na New Zealand, may Sweden, may Murcia, Pandanon, subong dala sa may Punta Taytay. Sana si Sir Dennis Richard Tiboroma, President. Tabaw nagtambok si Mami Ann. Thank you. Hala, daw burger goyaya. Ala. Thank you. Dinbasa ko lang nga. Namian ko na yan. Daw yan, friend, ganyan. Namian ko na yan. Actually, kung mag-chubbing sa katao, it's a sign of progress. Diba? Namian ko na yan. It's a blessing. Ako lang na yung gambal, yung namian. Yung ako gusto ko mag-action magtambok sana all. Gusto ko man maunod-unuran, bala kong mag-actionan. Namiagi ko na yung basta may naghambal sa ako, yung nagtambo ko yan. Sige, maraming salamat kay President Dennis. Si Sir Jerry Espanyola Labrador, hello Action Radio watching me. Great lang da sa mga Felix family sa may banwa sa ang Valladolid. Thanks from Talisay City, Negros Occidental. So kay Sir Roland Octavio, good evening. Watching FB Live from Shanghai, China. Good evening mga Energy Fans Club. Stay safe. Sige, salamat Sir Roland Octavio. Sa kay Dominica Canyo, mayong gabi madra sa imo, sir. Wala nga pag-monitor. Sa kay Regentan Villalon, dira sa Manapla. Sa kay Anthony Jones Havilio Siblano, dira naman sa Kawayan. Mayroon na nga pag-monitor sa inyo. Absence la subong nga duwa, guro. Katigang pa siguro ay. O nagkapangarumbot kay para di katog na ako gani. By the way, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, nga nag-message from time to time man diri sa amon. Thank you so much gadra sa imo Ma'am Vanessa. Kaga mayroon na nga pag-monitor sa imo Kay ti sila to kaagahon or sometimes sa late na sa kuno kakabugtawan niya last minute na sa gato niyo program. Halong-halong dira kay Ma'am Rose Guevara, kay Ma'am ano pag action Dale? Kay Ma'am Ilon Amoroso. Ano gani ngalan niya na? Ano gani ngalan ni Ma'am Ilon? Nalipat ko. Amoroso. Nalipat ko. Basta Basta. Sa gulo na ka nalawagan ni Sir Dennis. Arman Toga. Sir Arman Toga Action An. Sir sa Arman! Negros sa Daily Bulletin. Nakamonitor man sa atong sininga. Kamusta ka na sir? Evening News ka. Sir Arlene George. Kag si Josette Magwad de los Reyes. Good evening Action Dale. Action Ana. And God bless. And standby para sa dugang mga balita.
Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita nasyonal. Ginadilian na nga magsulod sa Pilipinas ang mga dumuluong traveler gikan sa pungsod China kag apat kiban pa nga mga pungsod bilang tikang batok sa bagong variant sang COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, magluwas sa China. Nalakip naman sa travel ban ang Pakistan, Jamaica, Luxembourg kag Oman. Base man sa impormasyon gikan sa Office of the Executive Secretary. Bangon sini nagsaka na sa 33 tanan ka mga pungsod ang mayara sang travel restriction. Ginatugutan sa gihapon ang mga Pinoy nga magsulod sa Pilipinas pero dapat ipaidalom sa screening para sa COVID-19. Pag ipaidalom man sa quarantine sa sulod sang 14 dias sa madumduman Desyembre 24 tuig 2020 sang unang nagpatuman ang Pilipinas sang travel restriction matapos nga naglapta ang mas makalalaton nga COVID-19 variant nga nag-umpisa sa United Kingdom. Wala sang nakitaan niya problema si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kung umpisahan ang COVID-19 vaccination sa Pilipinas sa bulan sang Pebrero. Suno kay Galvez, maayo ini nga target mangud madamo nga manggaranon nga mga pungsod ang bag-o pa man nag-umpisa. Dugang pa ni Galvez, mas maayo nga hindi magdali-dali agud makapreparar sang maayo sa mga dapat ubrahon. Palayag pa ni Galvez, dapat kabigon ang delay sa pag-umpisa sang vaccination bilang oportunidad agud maobserbahan kung ano ang mga lapses kag para mapangitaan sang paagi. Samtang ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga papanaugan sang penalidad ang internet service providers o kun ISPs angot sila ginaligar kapaslawan agud pauntato ng child pornography. Ginpag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga ginmando ini sa National Telecommunications Commission o kun NTC matapos nagwa sa datos nga masobra sa doble sa record sang 2019 nga 19,000 ang kadamuon sang makaduluda nga transaksyon may angot sa online sexual exploitation sang 2020 nga naka-record sang 47,937. Si dalom sang Republic Act 9775 kinahanglan nga ipahibalo sang ISP sa PNP o sa NBI sa sulod sang pito kadlaw kun makabaton sang report angot sa numan nga sahi sang child pornography. Ginanunsyo sa Department of Tourism nga ipagwa subong nga simada ang desisyon kung bala suspendihon o kung hindi ang City Garden Grand Hotel sa syudad sa Makati bangod sa ginaligar na kitaan nga bayulasyon sa health protocols. Suno kay Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, magahatag sang pinali nga desisyon subong nga simana ang DOT para sa management sang hotel nga gintiniran sang flight attendant nga si Christine Dacera kag sang nakitaan ini nga wala na sang kabuhi. Dugang pa ni Puyat, ipaidalom sa investigasyon ang hotel may kang tanan sa pagbaton sa mga guests para sa kalingawan sa piyak sa COVID-19 pandemic. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time, dugang nga mga balita pagkatapos gid lamang sini. And we are back online mga ka-aksyon na last and final stretch sa atong sining pagpangalagad mga ka-aksyon. And balikan nato ng comment section sang Facebook Live si Mama Janeline Gonzaga Sarona. Good evening Action Ann and Action Dale. Monitor live from Isabela. Sana all Isabela, no? Tami ko lang family Sarona sa may barangay Mansablay, Isabela. Salamat gate and halong kamudira. Si Sir Philip Alonsagay is watching with you. Sige, good evening Sir Philip. Si Joy Drilon, no, kaging sulit ni Action Ann. Si Joy Drilon. Good evening Action Dale and Miss Ann. Syempre, sana all. Si Miguel Nambong, good evening Action Radio and good evening kutob sa mga late tuners sa atong sininga pagpangalagad karong Tuesday night. Why kanila promote na ng Energy Funds Club kay may mga additional kita nga mga members Action and every day we are growing. Advance happy birthday kay Action Dorel. Happy 35th birthday Action Dorel. Sana anong 35th? Ay sa Action Ida nga nawag yan sa BBB at 35th na kano. Ay, doon ka. Wala na inform. Overage. Wala ko na inform, Char.
Go na. So kay Sir Eddie Laos, good evening Action Dale. Kakaindayan nga nag-monitor kami ni Nanay Isabel diri sa Cane Town, Victorias. Kay Malgoni Tones ni sa or Tones, Paljorina watching Saudi Arabia. Shout out sa akon utod Nonita Galang Tones, isa magbasa sir or Tones nga magahiwat sang iya kadlawan sa January 16. So advance happy birthday sa imo nga utod si Donita Galang. Wala ko kabalo kung ano ning pag-pronounce, bahala na kada sir char. Di yung bali na ko ni sir ay message lang sa akon sir kung paano magbasa. Sa kay Sir Philip alon sa guy, good evening man dira sa imo sir and thank you so much gid kag continue lang nga pag-monitor man. Yes, by the way, I'm on YouTube mga ka-action. So may mga ka-action namon nga on YouTube, no? So please visit, watch, like, and subscribe to my YouTube channel. Search nyo lang John Dale Salazar. John Dale Salazar mga ka-action na. I-search nyo lang, try nyo lang watch lang mga videos about my work as a radio reporter and pila ka mga ganap sa ako niya kabuhi. And also don't forget, Action Radio Bacolod YouTube channel. Watch, like, and subscribe mga ka-action. Para friendship kita. Kung may YouTube channel ka man, PM lang ko sa Messenger and subscribe back ka mo mga ka-action. Maraming salamat sa mga naka-tune in sa among Action An subong nga Tuesday night. I hope safe ka mo dira subong kag halong-halong sa mga motorista kay basa ang dalan kag maulanon nga panahon. Action An extra mo dira. Extra gid. May national, international pa gani. Salamat gid sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa subong iya nga gabi kag sa mga late tuners man dira namon. Thank you so much. Sa tanan nga naga-monitor sa bilog nga Negros Occidental bugos nga Western Visayas kag syempre sa mga nakatutok sa amon sa Facebook Live. Thank you so much. Halong kamo kag amo na gani na mention kag ni Action Dale gaulan-ulan madanlog ang dalan. So basi madanlog palayo lang. Basta halong kita kag ti dala syempre sa mga cover ninyo dira kay basi pabasa kamo sa ulan sa pagpuli ninyo. Don't forget, John Dale Salazar YouTube channel. Watch, like, and subscribe. Bye-bye! Stand by para sa dugang pa nga mga balita. Kag sa atong balita international, gin-report sa pungsod Taiwan ang ila pinakauna nga kaso sang locally transmission sa COVID-19 humalin sa Desyembre 22. Sa ini ang isa ka doktor sa hospital nga nagatatap sang infected nga pasyente kag isa ka nurse nga girlfriend sang doktor. Sa nibaluan, wala sa mga report nga local case ang Japan humalin sang Abril 12, 2020. Isa ang pungsod Japan sa mga pungsod nga may epektibo nga tikang sa pagkontrol sang pandemic. Mangguda may 839 lamang ini ka kaso. Lagip na ang 7 ka napatay kag 101 ang yara sa hospital. Sa balita, sa aksyon. Sa sports, balita ni makampang si Washington Wizards guard Russell Westbrook sa masunod nga semana bangod sa quadriceps injury. Ginalunsyo sang team subong adlaw ng injury sa atleta bangod sa repeated contact kagini ang iga-evaluate. Si Westbrook, 32 anyos, ang nag-average sang 19.3 points, 11.3 assists kag 9.7 rebounds sa sulod sang 7 kahampang.
Samtang ginapapanaugan naman sang penalidad sang NBA ang Philadelphia 76ers sang $25,000 matapos nga napaslawan ang team nga ilakip si guard Ben Simmons nga may asang injury matapos nga wala ini nakahampang sa kontra Nuggets nagdigad nga Sabado. Sa balita, sa aksyon! Kag sa aton balita entertainment, ginsulod sang kawatan ang balay sang aktor nga si Sian Lima. Sunod kay Sian, Enero 6 sa matabo ang pagpangawat sa diin, naamta na lamang sini nga guba na ang lock sang puwertahan kag mga bintana sang ila balay. Nakuha sa mga kawatan ang TV kag computer sang aktor. Ginreport na sang aktor sa otoridad ang natabo sa posibilidad nga madakpan ang mga sospetsado. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, 6:34. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Enero 12, 2021. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag-Aksyon Day, Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.